Kapulisan sa probinsya sang Iloilo plano nga butangan sang stamp ang kamot sa mga biyahero nga nagasulod sa mga banwa sa probinsya sang Iloilo agud kuno madasig ang pag-inspect. Yaring balita aton gintutukan. Sumugod sa Biyernes, liwat nga magapahamtang sa border control checkpoint ang Iloilo Provincial Police Office. Agud masiguro nga essential travelers lang ang nagagwa sulod sa mga banwa sang probinsya. Ipahamtang ang ini nga checkpoint sa boundaries sang Antique kag Iloilo, Capiz kag Iloilo, lakip na boundary sa mga kabanwahanan sa probinsya. Pahanumdom sang Kapulisan. We expect discomfort, Daryl, an inconvenience on the part of the traveler because if you think of it, in every municipality mayara kita mga restrictions or mayara kita control points. Meaning kung sa kada control points o isa unaton, ang isa kung may travel pass. Dugang panigurero, agud mas mapadasig ang pagtsekyar sa mga dokumento, naghimo sang stratehiya ang IPPO. Check ang mga commuters dira pa lang sa terminal dahil sa terminal pa lang, isa una naton kung sila may mga nakaigo ng mga dokumento like travel pass or IDs and so on and so forth. Kag pastampingan ni nato ng ilan na kamot. Ang stampang nagapakita sang logo nga ginhimo sang IPPO, istamp ini sa kamot agud madali makita sang kapulisan sa checkpoints. Suno kay Gurero, kung may stampa, libre na nga makabiyahe pasulod sa probinsya, lakip na ang paglabay sa mga banwa. Upod kay Marvin Lauderes, Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas.